Kag sa number 1, masobra 20 ka mga pamalay ang nasunog sa Barangay 7 sa Bacolod City kaingas ang aga. May duha ka mga gin-report nga nag-angkon sa mga paso sa lawas samtang nagagwa sa ilang nga lugar. May report si Romeo Subago. Gikan sa Capitol Shopping Center sa Bacolod City, makita na nagapuog nga itom nga aso halin sa site sang sunog sa Purok Magnolia sa Barangay 7 sa Bacolod City mga pasado las 11 kainas ang aga. Nagaidas ang mga truck sa bumbero nga nagabinuligay palong sang kalayo. Ang sentro sa sunog, yara sa tunga-tunga sang sini nga mga pamalay. Siyempre pagkataas kayo, harap ito simbol kayo doon sa ko. Nan! Dako, 25 kayo. Ang alagyan pasulod, ang para lang sa tao. Gani mansig-mansig taklas sa mga atop ang mga bumbero para mapalong lang ang kalayo. Nagatagi ti ang init, kagbabasko ang dapyas ang hangin. Kag naga-inikit-ikit ang mga balay gani madasig nga naglapta ang kalayo. Si Grace Sol Graho nangin emosyonal sa makita ng iabyan kag pamilya. Halin pa siya sa trabaho sa Bacolod City Government Center sa pag-abot niya. Wala na sa minabilin sa ilang balay, pero ang duha niya ka mga minor de edad niya kabataan nakaluwas. Alin ka pa sa din? Sa Jason, sa Dinesty. Teka, kamusta ang balay mo? Wala. Ubus gitutan. Ubos. May nasalbar nga gamit? Nangamon lang kita pedes. Sino para sa balay mo nabilin? Sana Ako sumo? kabata Gagmay pa? ng 11 years old ka 15. Pero Walang bugtaw. Nagbugtaw tungkol sa nagsingit na sunog. nakagwa sila, ma'am. Okay sila. Agoyan, sir. Si Romo Pasaporte naman, magluwas nga nadulaan sa puluyan sa sunog, ginpang dala pa sa ospital ang duha niya ka mga kabataan matapos magkalapaso sa sunog. Pila ka bilog bata mo na pilasan? Dua. May mga paso? Paso sa kamo sa tiil. Nga sir na paso sila ho. Nga anap ka na paso sila ho. Sige, napit na sa balay naman na sunod. Di, wala sila ka-accept na rin yun. Dabudayan sila magwa. Dili ka galing istan sulod. Itinda nga mo na lang yan. Sunod sa kay City Fire Marshal, Fire Superintendent Jenny May Masip, isa ka red zone ang area o kung delikado sa sunog. Ginbudlayan ng ilang mga bumbero pati na ang mga fire volunteers sa pag-penetrate sa area bangod footwalk lang ang alagyan pasulod. Una, as usual sa mga red zone areas na to, no, gagmay ang mga dalan. And ang aton, man nga for truck, hasta lang diri sa may covered court sa Barangay 7. And ang aton, nilinya sang kuryente, kag inaarapan, no? That's why defensive for fighting ang mga bumbero. Naglabot sa halos 30 minutos, kag gideklarar nga fire out na. Sa pag-estimate sa BFP, yara sa 15 to 20 ka mga balay ang nagkalasunog. Padayon ang pagkuha sa detalye angot sa mga nasunugan kay kadamo sa mga boarding houses sa among area. Ang covered court sa barangay ang nagserbi nga temporaryo nga taliniran sa mga nasunugan. Ang iban sa mga nasunugan halos wala na may naluwas nga mga pagkabutang pero ginpangitaan sang pamaagi para maluwas ang ilang mga hinuptanan. May mga residente naman nga nagbutang sang water drinking station para sa mga firefighters. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.